ang simbahan nga nagapamati. Kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Kita ang simbahan na nagapamati. Kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapabakod sang pamilya, pamatanon mga kubos kag napabayan, nagasakdag sang nagakabagay nga katesismo kag buhi, nga pagpakigbahin sa mga sakramento. Nagapasanyok sang paghinunanon, nagapasanyok sang pagbuyluganay, sa tunga sang mga reliyon kag katilingban sibil, nga nagaamli sa mga tinugasang Diyos. Kita ang simbahan nga nagapamati. Kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinililian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapanglakaton kaupod ang amon mainalagaron nga mga tagapamuno sang simbahan. Sa pagtutoy sang Espiritu Santo, kag sa idalom sang pag-amlik sang Birhen, sang Immaculada Concepcion. Kita ang simbahan na nagapamati. Kita ang simbahan na nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Kita ang simbahan na nagapamati. Kita ang simbahan na nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Matungod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala nga pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyagan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 11:34 sa aga. CNN News Live.
CNN News Live. CNN News Live. Maayong aga Banwa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, mayong aga Pilipinas. Mayong aga sa aton nga mga kauturan nga matag palimati sa 16 ka makabanwanan sa probinsya sang Capiz, ag sa 47 ka makabaranggayan sa syudad sang Rojas. Sa gihapon nagapamati kamo diri sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sa Archdiocese of Capiz. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton nalangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Ranflor, Tactical Director Alagad Mingming Wego, Martyr Tactical Alagad Benny Dalida. Kapod man sa aton nga mga tactical staff, Alagad Ana Marie Ledesma, Alagad Albert kag Jonas Pastrana. Mangin kaupon nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman sa Alagad Rio de la Rosa para sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Nagapabot kita sa aton nga pagpanamyaw kung nagapangayo sa katawran sa aton makalagad kag ka-best friends sa kuto malabutan sa aton nga pagwaragwag. Sumungad law sang Biyernes, and thank God it's Friday again. At sa 13 kita sa bulan sang Pebrero tuig 2026. Mayong adlaw gid sa ato makalagad kag ka-best friend, labi na sa 71 ka mga parokya kag mission stations diri sa Archdiocese of Capiz. At the same time sa makalagad kag ka-best friend naton sa mga kaiping nga kaprobinsyanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaclan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Ayong adlaw man sa makalagad kag ka-best friend naton, dira sa may Chodor Arsenes Trade Center, sa may Burgos Talipapa, sa tanan nga merkado publiko kag mga talipapa diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Kumusta ka mo da mga kalagad? Kamusta ang pamaligyaon da? Bay pa, no? Damo na sang benta. Kung wala pati bakas lang yapon, no? Importante yara sa maayong maayo ang inyong pagpangabuhi, inyong pangabuyanan. Kag wala kita nagalaom sa ibanda nga masaka sa balay. Or tawag sini magpangwa-kuwa sang indiila. Importante nagabakas kada mga kalagad, damo na sang bugay kag grasya ang igatag sa imo ang mahal nga Dios. Sa aton nga makalagad nga nagapanyaga na da sumong happy lunchtime sa inyo. Kabay pa mabusog kamo sa panyaga nyo da. Sa mga wala pa kapanyaga, iupod tato na tulat lang ta sang grasya. Sa mga best friend naton nga nagapanglakaton subong, halong gig kamo, no? Bina sa mga nagbiyahe da, sa mga karsadahon kalalawran o kon kahawaan. Doble halong makalagad kang mag-aman sang pagpangamuyo, agud mangin safe and sound ang aton nga pagpanglakaton subong adlaw sang Biyernes. Ano man mga ginaubran da mga kalagad kag ka-best friend, kami anay bahala sa mga balita kag impormasyon na dapat ninyo may baluan subong adlaw sang Biyernes. Sa aton labing aton nga mga balita, diri sa aton nga palatuntunan. Headlines. Sa aton nga mga balita lokal, Santa Maria Mater at Gina Seminarium naghiwat sang komperensya sa responsable nga paggamit sang AI. Samtang sa dugang nga balita lokal, mga tumandok sa Aglalana nagatuon sang tayuyon nga pagpanguma paagi sa DOST kag Capiz State University. Sa balita regional, Philippine Statistics Authority Antique nagperma sang MOA, kaupod ang Social Security System para sa social protection sa mga JOs kag COS.
Sa mga balita national, Revilla nagatubang sa Department of Justice may kangtanan sa plunder case. Samtang patong sa ulo ni Atong Ang naglabot na sa 20 million pesos. Sa dugang nga balita national, Chinese Embassy may resback sa 3 ka mga Pilipino nga senador. Samtang Department of Foreign Affairs o DFA gipandaman ang mga Pinoy nga hindi mag-intra sa foreign militaries. Balita sa simbahan, Vice President Duterte ginganyat sang pari nga tubangon kag athagon ang negasyon sang korupsyon sa publiko. Sa aton nga ay abia balita, sikat nga food vlogger gimbawian sang kabuhi bangod sa devil crab. Kag sa aton nga showbiz balita, Sharon Cuneta proud nga gimbida ang iya nga senior citizen ID. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippines Standard Time. Alas 11:41 diri sa aton nga pagpangalagad. Bagong kaundan sa aton gipanglinyada nga balita, ihibalo naton ang lakat sang panahon sa sa datos sang DOST Pag-asa. Spirit Weather Update. Sa nigma kalagad sa pinakaling report sang Pag-asa, alas 8 ang takna kainas sang aga, wala sang low pressure area kon LPA nga ginamonitor nga posible mangin tropical cyclone. Apang sa gihapon ginapanugyanan ng publiko nga makikangot sa Pag-asa para sa dugang nga mga updates. Sa Rainfall Advisory number 6, para sa sining weather system nga easterlies, ginpagwala sa 11 subong nga aga ang tanan nga rainfall advisories nga forecast ang gin-terminate na kalagad particularmente sa mga nag-apekto sa Samar, Negros Oriental, Negros Occidental. Samtang sa aton nga daily weather forecast, sa gihapon ang shear line nag-apekto sa eastern sections ng southern Luzon. Samtang ang northeast monsoon nag-apekto naman sa iban nga bahin sang Luzon, kag ang easterlies nag-apekto sa iban nga bahin sang Pilipinas. Sa forecast weather condition ng Bicol Region, Isabela, Quirino, Aurora, Quezon, Rizal, Laguna, Batangas, Oriental, Mindoro, Marinduque, kag Romblon, may mo mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malakang pangulan-ulan pagpanagub kag pagpangilat dala sang shear line. May posibilidad sang pagbaha kag landslide, labi na sa tion sa mamunog nga pag-ulan-ulan. Sabay naman sang Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region kag Soc-Sargen, may mo mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan na may malaka pagulan-ulan, pagpanagub kag pagpangilat dala sang easterlies. May posibilidad sang pagbaha kag landslide, labi na sa tion sa mamunog nga pagulan-ulan. Sabay naman sang Metro Manila, Ilocos Region, ban nga bahin sang Central Luzon, ban nga porsyon sang Cordillera Administrative Region, ban nga porsyon sang Calabarzon. May mo mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan na may malaka pagulan-ulan, wala sang northeast monsoon, wala sa anuman nga epekto. Sa forecast wind kag coastal water condition ng northern Luzon kag eastern sections sang central kag southern Luzon, may mo mag-eksperyensya sang kasarangan nga huyop sang hangin. Nagikan sa namin na sidlangan, samtang karagatan manging kasarangan. Ang balon nagalabot sa 1.2 to 2.5 meters. Ban nga bahin sang Pilipinas, may mo naman mag-eksperyensya sa makanay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin, nagikan sa nasidlangan padulong sa naminhan na sidlangan. Karagatan mangin makanay tubtub kasarangan, ang balod nagalabot sa 0.6 to 2.1 meters. Minimum temperature naton sa mga adlaw 24.7 degrees Celsius, alas 5 ang takna kainas sang aga. Maximum temperature 30.2 degrees Celsius, alaunang takna karon sa hapon. Nagbutlak sa ring adlaw alas 6:21 kainas sang aga, mga tunod ini alas 6 impunto karon sa gabi. Sa aton naman nga regional weather forecast, partikularmente sa Bugos nga Visayas kag diri sa aton sa Capiz, subong adlaw mahimo kita sa gihapon maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan, may malaka ang pagulan-ulan, pagpanagub kag pagpangilan. Ang hangin mangin kasarangan, nagikan sa naminhan na sidlangan. Ang karagatan mangin kasarangan, samtang minimum temperature naton sa Capiz 25 degrees Celsius, maximum temperature 29 degrees Celsius.
Buwas nga adlaw sang Sabado, ang hangin mangin makanay tubtub ka sarangan, nagikansa naminhan na sidlangan. Kalgatan mangin makanay tubtub ka sarangan, samtang minimum temperature buwas nga adlaw ginabarbanta yara sa 25 degrees Celsius, ang maximum temperature naman yara sa 31 degrees Celsius. Spirit Weather Update. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:45 diri sa aton nga pangalagad. Sa aton nga pagbalik banwa ang kaundan sa aton gipanglinyada nga balita diri sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Standby. Matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang pahalag sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo, SPSK sa Spirit FM Rojas. Kaalagad, nakapoy ka na bala? O kun ba sinasubuan ka na? Hindi magkabala ka. Normal lang ang makabatsyag sang kasubong sini. Gani, iyari ang pila ka mga simple nga pamaagi, agod liwat nga magbangon, magihom kag magpadayon. Una, mag-inom sang tubig kang magpahuway. Kahibalo ka bala nga makabulig ang bastante nga pahuway agod ma-recharge ang lawas kag panumduman? Bisan sa lipot lamang nga break, dako na ini nga bulig para sa imo nga ikaayong lawas. Ikadua, makigaangot sa mga pinalangga sa kabuhi. Tawgan o kon kamustahon ang pamilya o kon abyan. Inibangod lain gid ang pamatsyagan kung may nagapamati sa imo. Simple nga istoryahanay apang dako nga kasulhay sa pamatsyagan. Pangatlo, magguha kang maglakat-lakat. Bisan gamay lamang nga tion sa guha, maka-refresh sang panumduman ang preska nga hangin kag silak sang adlaw. Hindi magkalipat nga magpasalamat sa bisan gamay nga bagay nga may ara ka subong. Kag sa katapusan, isulat ang nabatsyagan. Ang pagsulat isa ka maayo nga pamaagi agud ibuhos ang kasubo kag kakapoy. Siling gani, hindi man sara nga ihambal, mahimo naman nga masulat. Tandaan, abyan, wala ka gaisahanon. Ang tagsa kaadlaw, isa ka panibago nga panugol. Gani, tatapon na ang kaugalingon, magsalig kag hindi magsungka. Kaya na kaalagad, Sa kakapoy ukon kasubo, masami nga may paglaom, magpahuway Pilipinas! Sa aton tagsa kapag biyahe sa dalanon, hindi pagkalimtan ang numero 1 nga kaupod naton sa pagpanglakaton. Lawaan Petron Superstation and Car Service. Yari na ang masaligan kag kalidad nga serbisyo. Owned and managed by Mati, Christine and Xavier Viterbo. Ang Lawaan Petron Superstation and Car Service nagaalagad sang limpyo, kalidad nga gasolina kag diesel para sa imo nga salakyan. Petron XCS, Petron Blaze 100, Turbo Diesel, Kerosene kag Diesel Max, ari na tanan diri. Nagatanyag man sang change oil. May mga promo kag libre pa nga serbisyo para sa mga suki. Ano pa ang ginahulat mo? Magbisita na sa Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. O kung magtawag sa telephone number na 036-6215-5513. Bukas ini Lunes tubtob Domingo para sa imo padayon nga pagbiyahe. Lawaan Petron Superstation and Car Service. The second best station in customer service. Power, performance, Petron. Merong awit ang Beatles. Ang title niya, If I Fell. If I fell in love with you, would you promise to be true? Lahat ng iniibig, yan ang hinahanap-hanap sa kanyang mangingibig. Ngunit maraming pusong sawi, pusong baliw, pusong nasaktan. Ay, meron po tayong tipsan nyo. Kung gusto nyo na kayo ibigin ng tunay at wakas, isa lang ho ang mangingibig na ganyan. Ang pangalan niya si Jesus Christ. Naranasan ko na sa buhay ko ito. Kung siya'y umibig, tapat, totoo, di magmamaliw at dalisay.
Matungod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo nga wala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:50 sa aga. CNN News Live. Balik diri mga kalagad sa aton nga palatuntunan sa 88.1 Spirit FM Rojas Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo. Sa gyapon kaupo ninyo alagad Real De La Rosa. Diretso kita banwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sa 88.1 Spirit FM Rojas News Team diri sa aton nga pagpangalagad subong adlaw sang Biyernes. Sa aton labing unang nga balita sa balita lokal, Santa Maria Mater at Regina Seminarium naghiwat sang komperensya sa responsable nga paggamit sang AI. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4, si alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Sa katuyuan nga mas mapasanyo ang responsable nga paggamit sang artificial intelligence o kun AI, naghiwat sang isa ka komperensya ang Santa Maria Mater et Regina Seminarium nga may tigulo nga Use of AI sa Kagay sang Pebrero 11, 2026. Sa diin nagserbi nga tagpamulong-pulong ang ani seminarista nga si Hamil Reynard Distor. Si Distor isa ka AI trainer kag analyst nga may outlier AI sa Estados Unidos. Nagaalagad man ini bilang Business Development Advisor para sa JP Digital Pinas sa idalom sang United Nations Development Program o kun UNDP kag sang International Trade Center o kun ITC. Sa tion sang komperensya, ginpaathag na Distor ang konsepto sang artipisyal nga intelihensya nga nagahatag kahulugan sa intelihensya bilang ikasarang sang tawo sa paghunauna kag pagpangatarungan. Ginlaragway sini ang AI bilang mga programa sa computer nga gindisenyo sa paghimo sa mga buluhaton nga kinaandan nga nagakinahanglan sang pangunahuna sang tawo nga nagasiling nga ining mga sistema nagasalig sa datos nga ginhatag sang tawo kag nagaanalisar sang mga sulundan sa paghimo sang mga sabat kag mga panagna. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Madamogig nga salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindulong report diri sa aton nga pagapangalagad. Diri ginatagan man sang importansya ang AI isa ka simulation. Nagwala ini sang tawhanon nga paghangop nga nagapanumdom sa mga partisipante nga ang paggamit sang teknolohiya hindi isa ra nga makabulos sa tawhanon nga personalidad. Insambit man dari ang Antigua et Nova Ero 2025 nga materyales nga nagpadako sa importansya sang pagsakdag sang tawhanon nga dignidad sa tunga sa mapag-uswag sa teknolohiya. Ang sesyon naglakip sa isa ka praktikal nga paginunanon sa nagakaigo nga aghat para sa akademiko nga pagtuon kag pagpanalawsaw. Ginbalay ni Distor ang mga posibleng aplikasyon sang AI sa medisina, edukasyon, evangelisasyon kag pag-atipan sa palibot. Samtang nagapaandaman nanungod sa mga risgo kaangay sang sayop nga impormasyon, scams, pagbalhin sa trabaho kag mga kabalaka sa ikainglawas sang hunahuna. Aktibidad natapos pinagi sa isa ka bukas nga o sa open forum sa responsable kag etikal nga paggamit sang artificial intelligence. Ang mga opisyales sang seminaryo nagsiling nga inisyatibo kabahin sang padayon nga mga panikasog sang SMMRS sa pagpreparar sa palabuton sa mga kaparian sa pagsapat sa mga kontemporaryo nga mga isyu nga may paghalong kag responsibilidad. Kagamayo man ini nga ginadala sa mga bulutuan kaglabi pa aton ginahandom o tani may kaangay man nga mga conferences, forum on workshops sa aton nga mga kabataan alin elementarya pakadto sekundarya hasta sa kolehiyo. Pinas sa mga importanteng tandaan sa responsable nga paggamit sang artificial intelligence o kon AI.
Kay manti o naton isaon pila sa mga katungdanan naton para mangin responsable kita no nga sa aton paggamit sang AI natin dapat lang tawon tangid kumatuod kinanglan may verifikasyon. Hindi tanan nga sabat sang AI tama kag ti sibo sa karon nga panahon no dapat samiin naton nga i-check no ang impormasyon kung ang sources niti masaligan gid man. Ikaw ng pagpalapta sang sayop nga mga balita kon fake news. Then sa isyu naman sang etika kag moralidad gamiton naton no kun tani ang AI para sa mas maayo kag mapinuslanon nga katuyuan. Hindi paggamiton sa pagpanamad, no pagpatalang o paghimo sang iligal nga mga buluhaton. Kag respeto ang dignidad kag kinamatarong sang iban nga tawo. Sa privacy kag data protection, hindi basta no magpamtang sa mga sensitibong impormasyon, angay sang passwords, bank details kag personal records. Protektahan ang personal kag confidential nga mga datos no sang kaugalingon kag sang ipan. Sa akademiko kag professional integrity, hindi mag-aasa. Hindi dapat nato pagisalig lamang sa AI, no? Paghimo sang assignments sa reports. Naigo kita, di ba? At least ginapakayo lang, no? Hindi nga ang AI tanan mahimo, di ba? Gamiton ini bilang pamaagi o kuntul. Hindi ka baylo sang kaugalingon nga pagtinguha. Pag-credit ang paggamit sang AI kung kinanglanon. Sa ato naman nga critical thinking, hindi pagbatunon ang gilayon ang sapat kaya dapat usisaon no kag panumduman gid naton. Combine ang AI assistant sa kaugalingon nga kaalam kag eksperyensya. Sa accountability, tandaan tawo sa gihapon ng maresponsibilidad sa output sang AI. May mga sayop nga impormasyon na epekto ang naggamit sini ang dapat mapanabat. And of course, may limitasyon man ini. Ang AI sa liwat, isa lamang ini ka tool, no? Wala ini sang emosyon, konsensya, akon kaugalingon nga desisyon. Kag hindi sini masarangan nga bayluhan ang human judgment, labi na sa sensitibo nga isyu, legal, medical, pastoral, kag iban pa. Sabot silingon ang AI ti gamhanan no nga pagkabutang pang matuod ring nga ihibalo yara sa gihapon no sa responsable nga paggamit sini. Kani sa makalagad kag best friend naton dira no pahanumdum sa aton tanan-tanan labi na sa mga estudyante. Hindi tanan nga makita naton sa social media kundi tanan nga mahatag dira sang AI tool insakto na ina or legit na. Dapat usisaon gid naton kung legit gid man or tama ng mga sources sina. Alas 11:58 diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang diri naton nga balita lokal. Mga tumandok sa Aglanana nagatuon sang tayuyon nga pagpanguma pinaagi sa DOST kag Capiz State University. SBSK Report. Nagpasakop ang komunidad sa mga tumandok sang Aglanana sa isa ka paghanas nga nakatutok sa praktikal nga pamaagi kag nakapase sa komunidad nga mga puhat sa tayuyon nga pagpanguma sa idalom sang Community Empowerment through Science and Technology o CEST program sang Department of Science and Technology kon DOST sa Capiz State University kon Capso Dumaraw Satellite College. Ipayag ni Dr. Mary Neth Barrios, project leader sang CEST Sustainable Agriculture and Guided Education for Indigenous People o kon SAGIP ng proyekto nagatuyo sa paghatag gahom sa komunidad sang Aglanana IP nga may praktikal nga may kasarang sa tayuyon nga pagpanguma kag pagpauswag sang palangabuyanan. Ginatagan man pagtamod ni Barrios ngang pagkatapos sang learning visit ang DOST kag Capso Dumaraw maghatag sang mentoring, maghanas kag teknikal nga suporta gud mabuligan ang komunidad sa pag-aplikar sang tayuyon nga pamaagi sa pagpanguma nga nagasiguro sa malawig nga pag-uswag sa palangabuyanan. Spirit Balita Lokal. Inikabahin man mga kalagad sa pagtingwa sa aton nga mga ahensya sang gobyerno nga mabuligan naton nga mga tumandok no kung mga indigenous peoples particularmente dira sa Dumaraw sa may barangay Aglanana banwa sang Dumaraw. Naging sambit man diri ang mga plano sa pagdokumento sang pinakamaayo nga mga buhat kag paghimo sa mga modelo sang pagganas nga sarang makopya gikan sa project CEST SAGIP.
Nasarang mapasibo sa iban pa nga mga komunidad sang IP nga may malawig nga katuyuan sa paghimo sa isa ka network sa mga komunidad nga may gahom nga naga-practice no sa nakabase sa siyensya, sensitibo sa kultura, nagtayuyon nga agrikultura sa bugos nga kapis ag sa mga kaiping nga mga lugar. Indugang pa diri no ang aglala na IP community mga kalagad no, sa pagpangunan ni Assistant Head Pastor Joan Palacios. Naging pambit diri ang tun-an nga kooperasyon paghangpanay, ayo nga komunikasyon kag nagakaigo nga pagdumala sa tunga sa makatapo sang komunidad. Nakabulig sa proyekto nga magdalagan sing maayo kag mas mangin madinalagon kag mas tayuyon ang likuton sa pagpananom sa mga utanon. Ang DOST Capiz sa pamuno man to kay nagligad no Information Officer Mia Pielago no nagpahayag diri nga experiential learning visit nagatag sang mas makaulugan nga oportunidad para sa ginambit nga pagtuon kag pagbayluhanay sang ihibalo nga nagatugod sa mga partisipante sang IP Kapsu Dumaraw kag matiglawas sang DOST Capiz nga makaangkon sang mga pananawan gikan sa mga inisyatibo sang ginatuytuyan sang komunidad nga mahimo magpahibalo sa palaaputon nga mga pagtinguha sa pagpabakod sang kapasidad kag mga suporta sa kaumahan kag mga tumandok. Oras naton alas 12:01 diri sa aton nga pangalagad diton kita banwa sa Balita Regional. PSA Antique nagperma sang MOA kaupod ang SSS para sa social protection sa mga job orders kag contract of services. SBSK Report. Nagpirma ang Philippine Statistics Authority kon PSA Antique Provincial Statistical Office sa isa ka Memorandum of Agreement kon MOA kaupod sa Social Security System kon SSS Antique Branch. Agripatuman ang Collective Agency Enrollment and Remittance System. Ipayag ni PSA Chief Statistical Specialist Randy Takugdoy nga ini nga kadalagaan natigayon sa dalom sang Kaltas Collect Program nga nagamarka sa isa ka importante nga tikang sa pagatag sa isa ka mapakod nga social safety net para sa mga trabador sa dalom sang job order kon JO, kag contract of services o kon COS. Sulod sang PSA agud masiguro nga hindi na sila mabilin sa termino sa mga seguridad kag palaabuton. Ang pag-updanay nagasaba sa isa ka kritikal nga kalaang sa puwersa sa gobyerno nga wala nagrakip sa mga JO kag COS gikan sa Government Service Insurance System o kon GSIS nga nagasambit sang kakulangan kakulang sa formal nga relasyon sa employer-employee sa dalom sa mga pagsulundan sang serbisyo sibil. Spirit Balita Regional. Sa idalom sang Kaltas Collect Program ang mga JO dari mga kalagad ang job orders kag COS yung klasipikar bilang self-employed mga katapo sang SSS nagatag sila sang legal nga lagyan sa pag-angkon sa mga benepisyo sa seguridad sosyal. Payag diri ni Senior Statistical Specialist kag Environmental Planner nga si Jeffrey Conlu nang paagi sa pagpormal sang kolektibong programa kon pagpalista sang ahensya ginasiguro sang PSA Antique ang iyang mga frontline personnel kag administrative support staff nag-aagom sang kaangay nga proteksyon kaangay sang ilang mga katupad sa pribado nga sektor. Suman ginatagan pagtamod ni Takugdoy ini nga milestone kon kadalagaan isa ka madugay na nga ginaulat kag kadalagaan para sa kayuhan sa matinaw sang ahensya. Ginatagan man sining talupangon nga ang MOA isa ka desisibo nga tikang sa pagsiguro nga ang tagsa ka individual na nag-aamot sa misyon sa PSA bisan anuman ang ilang kahimtangan sa trabaho ginaangkla sa masalikan nga proteksyon sosyal. Kag amo man ining aton nga panawagan no sa tanan nakabay pang aton nga mga empleyado dira no matagan sa kagayunan nga makabenepisyo maka-avail sa mga serbisyo sa social security system partikularmente sa mga pribadong nga mga sektor. Sa dugang naton diri nga mga balita, diton kita banwa sa mga balita national. Anay Senador Refilia nagatubang sa Department of Justice o kon DOJ may kang tanan sa plunder case.
SBSK Report. Nagtambong si Anay Senador Bong Revilla sa Department of Justice o DOJ para sa preliminary investigation sa ginapangatubang reklamo nga plunder may kangtanan sa flood control projects kahapon sang Wepes. Si Revilla nga nakahunong sa male dormitory Payatas, Quezon City Jail nga nakasuksok sang dulaw nga jail t-shirt. Nakapatong ang bullet vest samtang nakaposas kinaeskortan sa mga miyembro sang Payatas Police sa DOJ. Sa matandaan, nadalaig si Revilla sa mga reklamo nga plunder, violations ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act, direct bribery kag receiving gifts by public officers, human corruption of public officers. Spirit Balita National. Sa nasambit nga pagtubang sini sa TOJ, no, nagtambong man sa Dayanay Department of Public Works and Highways kon DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, anay DPWH Engineer Henry Alcantara, kag anay DPWH National Capital Region Director Gerard Opolensya bilang state witness. Una na nga panginwala ni Revilla ang maligasyon katungan sini nagiwat naman sa nga hublag protesta sa atubang sang DOJ ang iya nga mga taga-suporta. Matandaan ti na angot man ini actually nahunong or napriso man ini ang anay nga senador bangod man sa kaso no ginapasuni paggamit sang kwarta sa kabansang gobyerno no. So subong ari naman balik sa prisuhan pero damo gyapon sang supporters ng anay senador. Ati padayon nga nagupod man nagpatigayon sang hublag protesta sa tubang sang Department of Justice o DOJ. Ang tawon naton mga kalagad kay mga mabugat ning mga kasong ipasaka batok sa anay senador. No, may plunder, violation sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. May direct bribery kag pagbaton sang regalo no, sa mga public officers kag subong man corruption sa mga pampubliko nga mga opisyales. Sa dugang naton diri nga balita patong sa ulo ni Atong Ang naglabot na sa 20 million pesos. SBSK Report. Gikan sa 10 million pesos, gindoble sa 20 million pesos sa Department of the Interior and Local Government o DILG ang bounty o konpadya sa ahensya sa sinuman nga makatudlo sa namtangan sa negosyante nga si Atong Ang. Ginhimo ni DILG Secretary John Vic Remulla ang anunsyo kasunod sang pagpagawa sang panibagong nga warrant of arrest batok kay Ang gikan sa Regional Trial Court Branch 29 sa San Pablo, Laguna. Ini na ang ikatatlong arrest warrant ni Ang bangod sa kidnapping kag serious illegal detention may kangtanan sa managkaladula nga manugbulang. Una na nga nagpagwa sa arrest warrant sadtong nagligad nga bulan ng RTC Branch 26 sang Santa Cruz, Laguna kag RTC Branch 13 sang Lipa City, Batangas batok kay Ang kag sa iban pa. Spirit Balita National. Naupod man sa arrest warrant sanday Ryan J. Orapa, Alfredo Uy Andres, Philip Simborio Almendilia, Joey Natanawan Encarnacion, kag Aaron Ezra Lagahit Kabilyan. Ipagwa man ang Criminal Investigation akon sang Criminal Investigation Detection Group kon CIDG ang bag-o nga wanted poster para kay Atong Ang. Pagkit ini sa CIDG sa ilang mga opisina sa pila ka mga lugar sa pungsod. Ining poster nga may litrato ni Ang pati man ang mga posibleng nga ginahamtangan sini. Sa matandaan ti si Ang nung ginakabig sang DILG nga number 1 most wanted sa pungsod may kangtanan sa kaso sa mga nagkaladula nga manugbulang. Ang kaso ni Ang ti ginasilinga no, nga wala ini sang piyansa. So naman kay Remulla pagaguton ang nasambit nga pondo gikan sa confidential funds ng Philippine National Police kon PNP kag DILG. Nagapati naman si Remulla nga yara pa sa Pilipinas, nagapanago tubtob sa karon si Ang. Una nang ginhiyo sa gobyerno sa Pilipinas ang red notice sa Interpol batok kay Ang. Si Ang may yara no ginapangatubang na 26 tanan ka mga kaso kriminal nga ginalikipan sang 10 counts. 10 counts ang kidnapping,
with homicide kag 16 counts of kidnapping with serious illegal detention. So naman kay DOJ Acting Secretary Frederick Vida, nagatuhaw nga yara sa Pilipinas si ang pagod wala sang nakitaan nga record ang Bureau of Immigration sa pagwa sini sang pungsod. Pati ko niyara para sa Pilipinas, no, nako ang tsansa nga may makadipara makakita sini sa iyan, no? Amat-amat na daalagad banhimos na da mangitat. 20 from 10 million pesos, 20 million pesos na ang padya mga kalagad sa makatudlo sang namtangan ni ang makatudlo kag of course dapat no madakpan kay kabugat katama sa mga kaso sini, no, 26 tanan ka mga kaso nga kriminal kag wala sang ginasiling nung tawag sini sang tungod sa hambal sang DOJ, no, nga wala diri ginalakip ang iban pa mga kalagad pero sa 26 ka mga kaso diri napulo ang kidnapping with homicide kag 16 ang kidnapping with serious illegal detention. So kabay pa, no, matumod sang Department of Justice kag sa mga angay nga ahensya ang tangan sa mga kalagad, no? Uling nga kadaang tawag sini ang pamangkot sang kalabanan sa diing kagidbalan, no? Ay tungod sa kapigaduhon subong basta ibanda naghimos na kag magpangita sa imo kabay pa, no, makita mga kalagad ag mahatag ang nagakaigo nga hustisya, no, labi na sa mga nagkaludula nga mga manugbulang. Alas 12:11 diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton diri nga balita. Mga maisog ni, no, Chinese Embassy may resback sa 3 ka Pilipino nga mga senador. SBSK Report. Halos wala pa sang isa ka adlaw matapos mabalhag nga gipayag ni Chinese Ambassador Jing Quan sa Manila nga preparado ini nga makikistorya sa isa-isa nga ginresbakan sang spokesperson sang Chinese Embassy sa Pilipinas ang 3 ka mga senador nga nagpakamalaot sa ila bangod sa makahang nga pahayag batok sa pila ka opisyal kag institusyon sang Pilipinas. Isa-isa nga ginsabat ni Ji Lingpeng, spokesperson sang Chinese Embassy, ang mga patutsada nanday Senate President Vicente Tito Soto III, Senadora Risa Hontiveros kag Senador Francis Kiko Pangilinan. Siling ni GC si Soto nga lantawon ang track record sang pila ka senador agud makit-an kung sino ang bastos. Ginpabot man ni G kay Soto nga hindi sila mahimo nga underestimate kay pressure pinagi sa mapayag resolusyon kag wala sang katapusan nga reklamo. SBSK Report. Sa isa ka separado nga mensahe mga kalagad gipahayag diri ni G kay Hontiveros nga wala sang magapaukoy sa ila, no, pangud padayon sa gihapon nga nagapalaptas ang disinformation kag ginahimo nga tiko ang narratives. Pero ginpahayag diri mga kalagad, no, mangin si Senador Pangilinan ginresbakan man kag ginhambalan, no, nga desperado nga makakuha sa atensyon kag relevance sa iya nga political stunt. Gindugang man sang spokesperson nga ang mga pahayag kag subong man, no, pamatasan ni Pangilinan nagapamatuod nga suno diri nga ining matuod nga bully, no, kag dapat nga kondenahon. Sige, oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 12:13 diri sa aton nga palatuntunan. Subong udto mga kalagad, mapalad kita diri, no. Nagpadulong diri sa aton nga waragwagan. Nakibot mata. Pero thank you so much, Gid, no. Welcome naton Attorney Nat Odocado, no, sang One Tahanan Party List. Attorney, mayong udto kag welcome sa diwat diri sa Spirit FM Rojas. Mayong udto Sir Neil kag mayong udto sa tanan nga aton nga pamati kag gapanyaga subong sa Roa City. Happy World Radio Day. Subong. Thank you so much, Gid, Attorney. Grabe, mas updated pa sa attorney sa aton. Hari kita sa radyo. Thank you so much, Gid, Attorney. I know nga busy ikaw, no, kag dako gid nga oportunidad nga makaupod ka subong diri sa aton nga waragwagan sa aton nga programa diri sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Attorney, again, no, congratulations. Of course, no, isa ikaw sa
makabig naton nga tawag sini maayong kongresista, no, kay manti sa imo palang pagpungko subong o kung nagligad nga tuig upisada sa pagpungko mo palang kadamo na sang mga ginduso nga hagna, no, kag sigurado nga makabulig sa aton nga mga pumuluyo. Una sa tanan, attorney, kamusta, no, ang pagpungko nimo bilang isa sa mga kongresista, no, sa aton nga kongreso sa Pilipinas? Well, I think wala man nagbago, pareho man gyapon. It's just that damo lang gid ta trabaho sa Oo. kag ang oras do kadasig. Other than that, still the same. But there's just so much to do in terms of legislation and lobbying for good laws. Kag very very happy na nakaka-implement kita sang changes at the present position. Okay. So thank you so much, attorney, no, kay isa sa mga representar sa aton, especially sa mga mahuyang nga sektor, no, ang party list ni attorney kag makabig naton nga kadamo na sang mga naimplementar, no, nga mga programa kon inisyatibo hindi lamang diri sa aton sa Capiz kundi sa iban nga bahin man sa Pilipinas, attorney. So far sa imo mga programa, attorney, kon inisyatibo, ano nang mga siguro mambal ti may dako nga kang tanan gid sa pagbulig sa aton nga makuturan labi na sa mga pigado nga sektor, attorney? Well, ang aton subong nabubuligan is ang hospitalization. We're working on other programs with DSWD. Hopefully by next month maabot na. And then I'm working on our collaboration with the Department of Agriculture para makahatag kita sa mga kinanlan sa mga cooperatives para sila pag-farming kag sila kag pagpangisda through before. Okay, sige. So, amo ni sa mga mangunguma naton, kag subong man sa mga otura naton nga wala-wala gid sa kabuhi, especially sa ila mga kinahanglanon sa hospital, attorney, no. In terms sa mga hagna kon sa mga bills, attorney, no, ano mga siguro mga ginprioridad mo gid nga maduso sa Kongreso, attorney? Well, one of the things na medyo subong lang nagagawa sa newsfeed kag news, no, isang aton bill about cutting VAT on electricity. We saw Sir Neil, nga ang aton nga electricity is number 2 in the whole Asia, the first being Singapore. So dako ang factor ang kuryente when it comes to household expenses, constitutes around 20 to 30%. Tapos ang for businesses to come in sa Philippines, kung mahal kag intermittent ang imo power supply, way masulod. And dito na mo nakita, and with the support, surprisingly, for the love of nation, ang aton mga power generators willing to have this law passed, ang cutting VAT into half. Okay, but singon si attorney, kung mapanubo ang VAT, may chance man nga magnubo ang bayaran naton sa kuryente? Yes, we're looking at around 72% reduction for the whole year. 72% for the whole year. Grabe, no? So dako nga, no, kag pangmuyuan nato makalagad, no, nga matigayon ini sa Kongreso, no, sa Senado, kag of course manginlayina para sa ikaayo man naton diri. That is why nga ari si attorney magaduso kag pakigbato sini, no. Aside si attorney, may iban pa nga mga ginaprioridad mo subong nga igaduso sa Kongreso? Well, another thing that we're really pushing is ang aton nga credit card and loans limit na law. Kaya mo nakita majority sa Filipino subong, around 56%, nagkakautang gid because kulang na ila sweldo to survive their monthly needs. So ini naman na-exploit sang credit card and banking industry, pati ang lending industry. So amo na nga gusto naton may cap ang penalties and interest, hindi magsobra sa twice the amount of the principal. But I was very disturbed, Sir Neil, when we studied this issue was nung December. We received 4 reports nga students nag-apply online loan. And dako-dako ang ilang naging utang. And the problem with that is ang isa dito nag-commit na something sa iya sariling hindi maayo because of a very large utang kag pinahuyan siya. So nakita namon nga ini though hindi na siya just an aspect of business, but it's more of trying to give fairness to our ordinary Filipinos. And interestingly, sang ginastudyohan namon ang
education. Mm-mm. We saw nga taas ang dropout rates sa Philippines. Oo. And ang in copies, I think it's around 30%. Mm. And ang nakita namon nga one of the main reasons is ang ilang sustenance. Mm. Kulang ila kwarta sa mga adlaw-adlaw. This makes them vulnerable to online lending and credit card spending, which is why we also indirectly want to tackle this issue to really find a way to solve a lot of our problems when it comes to surviving sa ordinary Filipinos. Okay. So kita nyo mga kalagad, no? Amo na ang beauty, no? Sang pag-iliher naton sang isa ka individual, no? Nga magabulig. May matuod nga tagipusoon sa pagbulig. That is why nga nakikita, di ba? Nakikita ang matuod nga kausa sining mga problema, mga isyu nga atong ginapangatubang kag ginadaya ko gid sa attorney kay nakita niya ni, no? Kay ako bilang isa man ka although wala ko yung nag-eskwela gid sa education, no, pero subong naga-practice man sa pagtudlo, nakikita naton, no, may programa ang aton Social Action Center ang Caritas Philippines kag isa sa mga nahambal na attorney ang problema sa dropout rates, no, nga nagataas bangod sa sini nga mga issue kung mga problema ang ginapangatubang sa aton mga kabataan. So nakita ni attorney, no, nakita sa wantahanan parties. That is why hambalta dako nga bulig ini kung matigayon mabuligan ang aton nga mga kabataan, ang pamilya, kag sa uliting bugos nga komunidad, no? So, salamat attorney sa pagpanumdom sina. I know nga mas matagan sang kayunan, no? Kag aton nga mga kongresista will support man siguro sining hagna. Well, ako na Sir Neil, it's time to really pass laws that will have effect on ordinary lives. Kag hindi pwedeng pasikat-sikat lang sang imo gina-file, dapat ang may tinuod kag based on experience nga changes. So this has been our focus ever since we started sang pagpungko naton sa Congress. Wow, grabe. Pila pa lang nakabulan na. Wala 7 pa kalabot. 7 months pa lang, wala pa kalabot to 1 year. Pero amo na ang balta bala mga kalagad, no? Kon ang aton nga desisyon, no, sa pagpili sang leader, no, ginausisa tagi matuod, no, kag may ara sang tagipusoon para sa mga kauturan naton, labi na sa mga pigado kag mga mahuyang, sigurado kita, no, nga maduso ang aton nga mga luyag man, no, nga mapaabot sa ibabaw kon sa mataas nga posisyon. Attorney, aside sining duwa, no, kamang hagna nga ginaduso mo subong may ara pa bala iban or may mga programa pa ikaw nga luyag ipatuman sa aton diri sa Pilipinas? Walang aton isang ginatanaw pagid nga gusto naton nga i-push is ang aton nga Philippine Transport Safety Act. Kaya if you notice, Sir Neil, ang aton accidents medyo damo, especially ang sea accidents the past month. In fact, may migo ko nga na upod pa to sa Davao nga MB-Hara. And dula sila. And the problem currently is wala kita sang singular body that will investigate all of these accidents and recommend proper policies to prevent it from happening. So ini nga model nakita na naton ini sa Singapore, Australia, and the United States. And ang nami sini nga model is independent ang body nga ma-investigate. So balaan mo objective. At currently ang ga-investigate is on the regulators themselves. So most likely they will try to prevent saying na kami man gyapon may problema, nag-issue kami isang seaworthiness nga document tapos hindi gali seaworthy. So we want to prevent that in order for us to really have a better transport system by having an independent body investigate anomalies and accidents. Tama gid attorney, no? Nagligad lang ibalita naton nga may mga personnel sang marina kag sang sining vessel, no, naging kakas sa pwesto bangod sa sining nga mga issue, no. That is why grabe. So nakikita ni attorney but siningon sa mga nagliligad, although wala man naton ginakawa ng iba, no, pero di bala mas focus sa mga matuon nga kausa, no, sining nga mga issue. So thank you so much sa pagduso sini attorney. Meron ko sa 5 political reform bills which I might file next week, Sir Neil, no? The reason for me thinking about these 5 bills, Abe, is nakita naton we've been using the same political blueprint for the past century. Tama kay attorney. So ang ako nakita nga if it has been effective nga ang gap between the rich and the poor is really different, nga ang aton economy is
slowly deteriorating. Kaga more importantly nga ang investor confidence always sliding down. And normally Sir Neil, ang ginagamit ko nga red flag is ang $1 exchange. Nga aman ibot nga nun ang nagapabalik sang reserve sa Philippines gamay na lang. So like for instance, it's already January. Dapat damo-damo na remittances nakasulod pero Tama, we're at high oo. 50s. Ah. That's a big indication. Normally at this time around lower 50s ka na or sometimes 48 pesos. So these things we want to address by changing the political landscape. How do we do that? First, I want to file a political dynasty bill that will extend up to the fourth degree. Second, I want to file a political party list reform bill na dapat ang gusto mag-party list dapat two representation and continued advocacy. Meaning imo seat sa Congress will depend on your continuous advocacy for that specific sector. Hindi pwede pagpungko mo biskan ano na lang. Oo, gani. Diba? Oo. And then third naton is ang aton political campaign law. So dapat ma-monitor ang pag-finance sa mga gadalagan for politics and dapat mabalanta kung ano ang mga business interest kag ano ang mga ging grant sa ila afterwards. Akon fourth is ang akon nga ginatawag nga anti-balimbing bill. Kasi kita man naton kung di makabenepisyo dito ka malumpat. But I think that has to change. I think the new leaders or even the leaders that we have currently have to pick and stand for a principle. And this is one of the things that I've seen na naging effective in our other Asian countries such as Singapore and Malaysia. Ngang ila politiko, biskan hindi man sila totally agree with all the policies of the party, but at least they stand on certain principles. Oo. So isa na sa aton gusto obrahon. And lastly, I want to have a meritocratic public service law na mga gasulod sa public service not based on palakasan but meritocracy and performance. You have to perform in order for you to stay in the position. So these are my 5 bills which I might file next week. I just want to sana nga magaanta tsimpo mga maka-PS before I file this. Kagkanami sa mga mga hagna nga ginatuso ni Attorney Nat, no? Kay it leads to good governance kag accountability. No nga mapasabat naton kay tungod ko may ara sang kaulingon nga sistema, no konkreto nga sistema, di masigurado naton nga mapadayon ang maayo nga panghimanwa. Di ba la? So pili lang gid subong ang ato na nakikita no nga nagaduso sang subong sini kay katagsa-tagsa man siguro may kagalingon nga agenda, pero with this nga bills no nga ginaduso ni Attorney Nata pangmayuan ginamo na Attorney. Thank you, good sir. Nga matigayon ini no. Well, I think the biggest difference is because my values were shaped here in Capiz. Wow. I didn't come from a wealthy family. So batsagan ko ang ginabatsyag sang everyday nga kapangita kwarta just to survive. Kag batsagan ko man ang difference kung ang system is only dominated by a small few. Wow, grabe. Then speaking of Capiz, Attorney, subong ari ka din subong sa aton nga probinsya, no? Ano mga programa naton nga ginapatigayon diri subong kay nagligad to pagbalik mo ni kita taka to ka sa lawod, no? Subong siningon nakikiupod gid no sa aton nga mga komunidad. Subong Attorney sa mo pagbalik diri sa aton sa probinsya no mga likoton ta. Well, buwas may ara kita sa 2 events. Isa sa hapon, may program. We're going to dissect something. And then sa aga, may ara kita fun run. Sa mga gusto mag-banding sa upod ilang boyfriend, girlfriend, pwede sila kadalagan buwas. Wow. Sa mga gapangita pa, pwede nyo lagson buwas inyo crush. Na sa din ni Attorney ang Dire fun lang run. sa Pueblo. Pueblo, okay, sige. So, din sila pwede makiangot, Attorney, para may registration ni? Di ka naka-check ang page ng Capiz Run. Okay, Capiz Run. O, dada ka mamakalagan. Sige, Attorney, siguro imo nga, nga busy ikaw subong, no? Basi may luyag ikaw nga ipabot sa aton nga mga kauturan Capiz noon or sa mga kauturan taman nga mga Pilipino nga nagpamati or nagalantaw sa aton sa Facebook Live. Well, sa tanan nga nagapamati subong, I hope nga hindi ikaw mo magsawa questioning, continuously asking us for performance and more importantly, keeping us grounded. Kag ang amon kinanlan kay as politicians we tend to forget. But with you reminding us, we will always be performing our very best if ara kamo permi sa amon dalunggan nga naghambal. Kag for Capiz, I hope na we protect and we stay united as Capiz kay we have a very small window of showing what the province, what the
what our heritage can produce. And I hope in the coming years nga tuloy-tuloy aton pagbuliganay kag pagprotekta sa tagsa-tagsa isa. Sige. Thank you so much, good Attorney Nat Adocado, no? Dako nga kaginan ini nga makaupod ikaw subong kag always welcome kay diri sa Spirit FM, no? Si Father Mark naga-monitor man sa aton so luyag ka giniya makita sa liwat, no? Galing daw maging katuan pa siya sa mga attorney. Pero thank you so much, Attorney, kag ari lang kami diri magasuporta sa imo, no? Nagapati kami sa imo kausa, sa imo tinutuyo, sa imo nga pagpanikasog para sa kaayos ang tanan. So magaupod kami sa imo padayon nga pagpanglakaton, especially para sa kaayos ang mga pumuluyo diri sa Pilipinas. Thank you, good. Thank you, good Sir Neil. Thank you, good Pads. I hope to see you soon. Sige. Magabalik ang aton mga programa, mga kalagad, matapos ang pila ka mga importante nga pahibalo. Standby. Matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala nga pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang pahalag sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Sa mga pinalangga nga tagpalamati, sini nga waragwagan, ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Arkidiocese sang Capiz, magadala sa kahanginan sang Santos nga Misa. Tagsa kadlaw, alas 6 ang takna sa aga. Ang aton pagpamalandong sa Santos nga Eucharistia sa kahanginan, bukas ini sa mga kauturan naton nga may kasablagan ukon ini sarang nga makakadto kag makapasakop sa misa sa aton mga simbahan diri sa Arkidiocese sang Capiz. Ini nga Santos nga misa sarang ninyo nga maupdan pinaagi sa 88.1 FM band sang inyo mga radyo. Subong man sa nagkalain-lain nga Facebook pages kaangay sang 88.1 Spirit FM Rojas. Pamati Archdiocese of Capiz, kag Kasag. Ang aton misa sa kahanginan bukas man para sa tanan nga luyag magpadala sang ilang nga intensyon. Mahimo lamang nga ipadala ang inyong mga pangabay pinaagi sa aton hotline number nga 0954-279-5808 ukon sa 88.1 Spirit FM Rojas Facebook page. Ang mga donasyon nga aton malikom igaparte ni Sir sa mga programa sang sining estasyon, kasubong na lamang sang educational kag medical assistance. Misa sa kahanginan, ginadulong sa inyo sang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Mega, may nabalaan ka nga manami nga palamahawan diri sa Pasi? Nagutom na gid ako sa biyahe bala Ay, sakto ka gid sang gintawgan. Dira ka kadto sa OG Coffee and Chef Secrets Cafe sa Pasi. Nahamtang ang ilang nga cafe sa barangay sa Blogon, Pasi, sa luyo lang sang Talipapa. Bao Mega, sigurado gid nga magustuhan mo ang native kape sang OG, kag mga pagkaon, snacks, kag desserts sang Chef Secrets. Magluwas sa madamo sila nga positibo nga reviews online, ako mismo makahambal, the best dira ang ilang nga produkto. Manamit na, barato pa! Ay, tuod ka, Mega? Te, sakto gid kay naga-crave ako subong sa blueberry cheesecake. Ay, blueberry cheesecake gali. Ay, bet ko man ang ilang caramel machito. Ang nano, bestseller dira ang caramel macchiato. OG Coffee and Chef Secrets Cafe. OG Coffee, home of native cafe. And Chef Secrets, your go-to cafe in Pasig. Matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala nga pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang pahalag sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas.
Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippines Standard Time, alas 12:34 sa udto. Nabatian naton mga kalagad, no? Kag sa liwat ginapasalamatan tagid Attorney Nat Odocado sang 1 party list. Nagbisita diri sa aton stasyon, grabe bisan man sako na, no, ginatagang kita ligwa diri mga kalagad. So thank you so much, no, sa liwat kay Attorney Nat Odocado sang 1 party list. Kag good luck, no, sa padayon nga pagpanikasog para sa aton nga para sa ikaayo sa mga pumuluyo diri sa pungsod Pilipinas. Sa dugang naton diri nga mga balita mga kalagad, Department of Foreign Affairs ginpaandaman ng mga Pinoy na hindi mag-intra sa foreign militaries. SBSK Report. Nagpagwas ang paandam ang Department of Foreign Affairs o DFA sa mga Pilipino batog sa pagbaton sa mga ginatan-ay nga trabaho sa iban nga pungsod na mahimo magdangat sa recruitment sa mga dumuluong armed forces. Sunod sa DFA, ang pag-intra sa mga puwersa sang dumuluong ang nagalantad sa mga Pilipino sa tuman nga peligro kag seryoso nga legal nga problema. Dugang pasiling ang recruitment ang mahimo man nga maglapas sa mga kasuguan sa Pilipinas kag magdangat sa pagkadula sang citizenship. Ipayag pa sang DFA ang mga ginatanyag nga trabaho sa iban nga pungsod ang mahimo nga may kaupod nga recruitment sa mga dumuluong nga puwersa. Rason nga dapat beripikahon ang mga hensya sang recruitment kag mga employers sang Department of Migrant Workers o kon DMW. Spirit Balita National. Samtang sa dugang naton diri nga balita sa simbahan, Vice President Duterte ginganyat sang pari nga tubangon kag atagon ang aligasyon sang korupsyon sa publiko. Para sa detalye sa nga balita, yari sa line number 4 sa Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Nagpanindugan ng simbahan sa pagpangapin sa moral nga prinsipyo, katarungan kag ikaayos ang mga wala sang tingog sa sosyedad. Kasunod sang pagpasaka sang ikatatlong impeachment complaint bato kay Vice President Sara Duterte. Suno kay Reverend Father Joel Saballa, Deputy Executive Director sang Caritas Novaliches, ang tikang sang simbahan ang hindi pagpasilabot sa pagdumalas sang gobyerno, kundi isa ka panawagan para sa salabton kag integridad sa paggamit sang pondo sang pungsod. Ginathag sang pari ang pagpasaka sang reklamo ang isa ka panawagan nga ipabili ng prinsipyo sang pagkaalalangay sang hustisya anuman ang katungdanan o posisyon sa gobyerno. Ginganyat man ni Father Saballa ang Vice Presidente nga gamiton ang kahigayunan nga ginhatag sang saligang batas agud atubangon ng mga aligasyon kag athagon ang mga isyu sa publiko. Ginatagan pagtamod sang Caritas Novaliches nga ang nasambit nga panindugan sang simbahan ang nakaugat sa misyon sini nga ipakigbato ang dignidad sang tawo, isulong ang kamatuoran kag ipabilin nga buhi ang espiritu sang salabton sa sosyedad. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Manabuging nga salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindulong report diri sa aton nga pangalagad. Sa dugang naton diri nga balita sa Abia Balita, sikat nga food vlogger ginbawian sang kabuhi bangod sa devil crab. SBSK Report. Nanginmitsa sang kamatayon sang isa ka popular nga food vlogger kag influencer. Ang pagkaon sa isang makahililo nga ginbansagan nga devil crab sa probinsya sang Palawan sining karon lang. Ginkilalang biktima nga si Emma Amit, 51 anyos nga nag-vlog pa sa iyang social media account samtang nagayuhom nga ginkaon ang pinasahi nga size sang devil crab. Salig sa report nga nakaabot sa Mimaropa Office of Civil Defense kag kapulisan, ang nasambit nga devil crab makitaan man sa footage sang vlogger nga hawid sini bag-o ginluto kag iyang gigingkaon. Subong man pagpauli sini sa balay, naripong ini matapos nga nagsulod ang toxin sa iyang bloodstream o kon dugo gikan sa nasambit nga devil crab nga tuman ka delikado kon kaunon. Nebaluan nga bago pa ini, nagpangsiko pa sang shellfish si Amit kaupo ng iyang mga abyan sa may bakhawan sa dinakuha ang nasambit nga devil crab sa nagligad nga semana. Samtang nagkompulsyon pa ang biktima, naging padangat sa isa ka lokal nga ospital sa di naglala ang kondisyon sa ikayong lawas sini tubtub sa mapatay matapos ang duha ka adlaw nga pagka-confine sa ospital.
Base sa payag sa mga tigulang nga residente sa lugar, may dala nga hilo ang devil crab, nagbawal ini nga kaunon. Nagpanawagan naman ang mga lokal nga opisyal, labi na sa mga vlogger nga hindi pag-irisgo ang kabuhi para lamang magka-content sa ilang nga mga ginapost sa social media para lamang makakuha sang madamo nga views. SBSK Report. Atensyon da sa aton nga mga vloggers da, no? Amo ning isa sa mga ginakangawaan nato makalagat, no? Ang risgo labi na sa mga content dira nga ginahimo. Kahapon to nakita ko si King Lux to. I think nagahimo man to sang content, no? Subong isa ini sa mga ginakabalak-antan, no, nga matabo sa aton nga mga vloggers da kon content creators. Gabay pa hindi nato pag-risgo aton nga mga aton nga kabuhi para lamang sa content o kon sa madamo nga views. Napilion tagid ang makapaayo sa aton, makapaayo sa palibot. Kangay kay Copy Strands, no? Kapayo na kay may tig 1,000 o 500 pesos. Nahulat-hulat ko gani dari sa lawaan basi makaging siya, di ba? Shout out ang kay Copy Strands. sa liwat, no, panumdum ini sa tanan. Nga mga vloggers kag content creators nato. Si Ma'am Maria Capra nagapamati sa aton. Good morning, Attorney Nat Odocado and Spirit FM. Thank you, Gid. Kagay Sandro Constantino Batencilia. Good afternoon, Attorney Nat Odocado. Good afternoon, 88.1 Spirit FM Rojas. Salamat, Gid, sa inyo. And sa katapusan naton nga balita sa showbiz, Sharon Cuneta proud nga gimbida ang iyang senior citizen ID. Para sa detalye sa nga balita, iara sa line number 4 sa liwat sa alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Proud si Sharon Cuneta nga isa naman ini ka senior citizen sa makuha na siniya ang iya nga senior citizen ID. Sa iya nga Instagram, ginpakigbahay ni Megastar ang laragway sang iya nga senior citizen ID nga gin-issue sang Office of the Senior Citizen Affairs. Sunod diri nga isa ka pribilehiyo para sa iya ang pagtigulang. Lahog naman sang bata sini nga si Casey Concepcion, nag-level up na ang iya nga iloy. Sunod naman kay Carmi Martin nga makaupod na ini sa grupo kag makalantaw sang sinitag sa Kalunes. Komento naman sang pila ka mga netizens, hindi man 60 anyos ang itsura ni Sharon o kung aging fabulously naman ang megastar. Kahapon lamang nag-trending ang actress-singer bangod sa paglahog sini kay Presidente Bongbong Marcos nga nagsala ini sa pagpili sa iya nga vice-presidente. Matapos nga gintumod si Senator Kiko Pangilinan nga nagaisahanon sini nga palangga nga vice-presidente. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Madamaging nga salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindo ng reporteri sa aton nga pangalagad. Kagamuyan tuban ang kaundan sa aton nga pagbalita subong adlaw sang Biyernes. Pet sa tara sa kita sa bulan sang Pebrero 2026. Mayong udto lang dara sa Capiz Content Creator Society Incorporated. Good morning, Spirit FM and Attorney Nato. Salamat gid sa inyo padayong nga suporta man diri sa Spirit FM Rojas. Of course, kay Attorney Nato Docado. And happy birthday sa atong mga best friend nga nagsaulog sa kadlawan subong. Especially kay Reverend Father Patrick J. Parse. Happy birthday, Father Patrick. No, kag happy sacerdotal anniversary kay Reverend Father Reno Onarse. No, happy anniversary, Father Reno. Kag salamat sa inyo padayong nga suporta, no, diri sa Spirit FM Rojas. Kag makalaom man kamo sa mga padayong nga pagpangamuyo para sa inyong binungahon nga misyon. And happy birthday kay Ma'am Marie Fe Abiertas Folitod, kay Ma'am Lorena Figuro, ka Ma'am Cariel Fernandez, Ma'am Zalika Lamo, Jennifer Vaay, kag kay Ma'am Mavic Escarnuela. Happy birthday. Sa tumakalagay ka best friend dira, no, karon na ang Diamond Horse Pre-Valentine Concert for a Cause featuring Marco Season Laika Gayranod. Alas 5 ang takda sa hapon sa Dingoy Rojas Civic Center. Sa mga wala pa da ticket, no, message lang kami sa Spirit FM Rojas kay may pipila na lamang ka ticket ang available diri, no, para at least maka-date ka mo sa mga pinilangga niya sa kabuhi. Ay ito lang sa ato makalagad kag best friend dira sa may Honey Carinderia sa nagapanyaga da subong sa mga wala pa ngagaw lang kamudaan.
No, kung seafood naman na pangita nyo, tindi ka mo sa Nanam o kung sa Reese's Grill and Resto. Ang Nanam ara sa may People's Park, ang Reese's Grill and Resto malapit sa may San Antonio. Tilawi kag pamatud-i ang manamit nga luto ni Chef Joel Patugalan. Kung dessert naman na pangita nyo, tindi ka mo sa Jack's Coffee. Tuyo lang ina sang Reese's Grill and Resto sa Baybay. Kung sa Bread Basket, may mga branches dali sa syudad sang Rojas. May tuman sa kalagad naton dira sa Bath and Body Car Wash sa unan sang Banicatulay. Kung gusto mo patinlo sang salakyan nyo, dira na kamukad tumang kalagad sa Bath and Body Car Wash. Kung gasolina, diesel, crudo, pa-change oil sang salakyan nyo naman, dira na kamo sa Lawan Petron Superstation and Car Service. Owned and managed by Sir Matty, Ma'am Christine, and Xavier Viterbo. Dari lamang ina sa may Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. Kung bitamina kag bulong na pangita nyo, dari naman sa Jam Pharmaceuticals and Drug Store. Sa tabok lamang ina sa entrance ng Capis Doctors dari sa Lawaan. Shout out na sa Family Morales. Kung di kalidad nga balay kag duta na pangita nyo mga kalagad, hindi na magduha-duha pa. Makigangot lamang sa JP Orleans Realty Development Corporation. Handagi sila magbulig sa inyo gud matuman yung handom sa isa ka maayo pulido kag di kalidad nga balay kag duta na makasigurado kamo nga buos nga pamilya makapuyo nga malinong kag matawhay. JP Orleans Realty Development Corporation. Magsaliwat ang Colegio de la Purísima Concepcion na nag-agdagid sa tanan nga alumni nga magpasakop, magbalik sa Purisima para sa alumni homecoming sa maabot nga Pebrero 21, 2026. Alas 2 ang takna sa hapon, may ara sang registration dari sa CPC Main Campus. Alas 3 sa hapon, may ara sang caravan halin sa Main Campus pakad sa Boulevard Campus. Alas 4 sa hapon, may Santos nga misa. Kag alas 6 sa gabi, ang Fellowship Night. Makikangot lamang sa CPC Alumni Affairs Office no para sa registration 300 pesos gid lamang ina kag kung mapa-reserve ka mo t-shirt 400 pesos lamang. Dali na balik na sa Purisima para sa Alumni Homecoming sa Pebrero 21, 2026. Shout out lang dira kay Ma'am Becky Lana nga nagapamati o nagalantaw man sa aton nga palatuntunan subong nga udto. And happy birthday kay Ma'am Michelle Kabuhay Alarba, kay Ma'am Pauline Joyce Visorio, o kag kay gwapaunta ng classmate, no, kay Ma'am Mia Delphine Serrado. Wala na yung pilihan, mo Ma'am Mia kag. Happy birthday kid. Sige. Wala ta tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa aton nga palatuntunan. Madamo ginga salamat kag kita ay kita sa liwat. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton Halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Renflor, technical director Alagad Mingming Wego, partner technical Alagad Benny Dalida. Kapod man sa aton mga technical staff, Alagad Ana Marie Ledesma, Alagad Albert kag Jonas Pastrana. Nangin kaupon nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman sa Alagad Real de la Rosa nga nagasiling, hindi importante kung gamay ka o kung dako, taas man o kunubo. Basta sa masakit ikaw gid lamang mapahilayo, kag iyong pagtuo hantok gid sa makaako. Mayong udto kag God bless Pilipinas. Matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala nga pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyagan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo